Nagaapelar man ang mga tricycle driver sa siyudad sang Iloilo nga mapasaka man ila pamasahe bangod sa sunod-sunod nga pagtaas sa presyo sang gatong. Sa interview sang Bombo Radyo kay Andresito Hinon, tricycle driver sa Jaro, iya ginpahayag nga nagahingyo sila sang nagakaigo nga lihok nga pwede maobra sa ila nga presidente agod nga mapataas man ang ila pamasahe. Suno kay Hinon, wala pa man sila nakapasaka sang plete bangod istoryahan man sang ila nga presidente sa ila ukon asosasyon kaupod ang iban pa nga mga lideres kag amo man kay Mayor Raisa Treñas agod maistoryahan ang ginahingyo nga subsidy nga ila batunon kag maatagan man sila nahanungod sa pagpasaka sang pamasahe sa mga tricycle. Pahayag niya, nagadangat pa sa malapit 1,000 ang iya kita sang wala pa nagsaka ang presyo sang gatong, apang subong nga nagsaka na ang gasolina, halos wala na nagalabot sa 700 pesos ang iyang kita. So, pagtaas ng gatong, hindi lawgaw gid mo. Di, may meeting kami gani sa presidente namon nga gusto man namon nga mataas-taas na ang pagplitihan, kay hindi na gid kami kagwanta sa presyo. Nga magpasaka-saka man ang plete, kay hindi na gid magwanta ang gatong. Sige, kita mo, takadamo sa tricycle, tambay lang, mga tambay, hulat sa, dutay na gilagaw, kay mahal ang tanan. Si Andresito Hinon, tricycle driver sa Jaro. Sa separado naman nga interview sang Bombo Radyo kay alias Ronnie, isa man ka tricycle driver, iya ginpahayag nga samtang wala pa sila nakapasaka sang plete, amat-amat na nila nga napahibalo sa ilang mga pasahero nga posible nga magpasaka sang pamasahe sa masunod nga mga inadlaw, bangod man sa wala untat nga pagtaas sa presyo sang gatong. Isa man sa mga pagpanghangkat nga ila ginapangatubang, amo mga driver sang kolorom nga mga tricycle nga nagakuha man sa ila tani nga mga pasahero. Ang iba ni, ginahambalan na namon. Pero way man kami gapamuga sa ila. Labot sa gatong, sa presyo sang gatong, pag mga kolorom, tapos damo-damo pa sa mga tricycle. Amo na, nagagadiutay ang amon nga income. 200, kuha na na eh, ng mga walo lang naka-trip eh. May epekto gid, tama yung kapigado.